Sa ikatlo nga tuig sang paghari ni Joaquim nga hari sang Huda, si Nabucodonosor nga hari sang Babilonia nag-abot sa Jerusalem kaginkibon ini. Gintugyan sang Ginoo sa iya mga kamot ang hari sang Huda, pati na ang mga gamit sang balay sang Dios, ang iya mga pamatanon nga wala sing kasalawayon. Maayo-ayo kag sampaton sa tanan nga kaalam, nahiyasan sang ihibalo, may paghangob kag may ikasarang. Kagikan sa mga anak sang Huda, amo sanday Daniel, Ananias, Misael kag Azarias. Apang sila ginpangilisan sa ngalan. Si Daniel ginhingalanan kay Beltesazar, si Ananias ginhingalanan kay Sadrak, si Misael ginhingalanan kay Misak, kag si Azarias ginhingalanan kay Abednego. Apang si Daniel wala gid magkaon sang mga pagkaon sang hari kag mag-inom sang iya ilimnon, agud indi madagtaan ang iya pagkatao. Nahadlok ako magpasugot sa pangabay mong Beltesazar, na hindi ka mo magkaon sang mga pagkaon sang hari. Ilawi lang kami sa sulod sang napulo ka adlaw. Hatagi lang kami sa mga utan kag tubig nga ilimnon. Kag pagkatapos, ipaanggid kami sa iban nga nagakaon sang pagkaon sang hari. Kung makita mo nga malaw ay kami tulukon sang sa ila, mapilitan mo na kami nga magkaon sang pagkaon sang hari. Kuna mo, amo sina ang matabong. Sa sulod sang mga inadlaw nga ina, kung hindi pa kamo mag-ayos sang panglawason, piliton ta kamo nga magkaon sang pagkaon sang hari. Katingalahan, Beltesazar, maayo pa ang inyong mga lawas sang sa iban nga nagkaon sang pagkaon sang hari kag sang iya mga ilimnon. Kuna mo, pasugtan mo na kami nga apat nga hindi magkaon sang pagkaon sang hari. Nakita kong kaayuhan sa imong ginapangayo, Beltesazar. Gani, matuman ang imong ginsiling. Kag nagligad ang tatlo ka tuig, kag pag-abot sang tion, ginpatawag ni Nabucodonosor ang mga pamatanon. Kag matapos sila mahatagan sang pagtilaw, ginbuyan sila. Mahal nga hari, ano ang masiling mo sa ilang nga ginhatagan mo sang pagtilaw? Ginpadayaw nila ako sa ila kalam. Malabawan pa nila sang napulo kapilo ang akon mga babaylan kag mga salamangkiro dire sa ginharian. Kagang labi ko nga ginadayaw amo atong isa sa ila. Sino sa ila kamahalan? Atong ginahingalanan kay Beltesazar. Si Daniel. Kalain sang damgo ko. Tuman kalain. Ano ay halay ang kahulugan sa niya damgo, ha? Hindi ka mo maghinutikay lang. Isugid ninyo sa ako ng buot silingon sang akong damgo. Tuman kalain sang damgo ko. Kag ginatublag ako kunong kahulugan sang damgo ko nga to. Hindi namon masiling ang buot silingon sang damgo mo, mahal nga hari. Kung hindi mo maasoy sa amon ang damgo mo. Hindi ko na kamo pagkamangkuton kung madumduman ko ang damgo ko. Mga maalam kamo. Hindi ba lang kamo ang manugpakot? Kag sino sa inyo ang makasugid sa akon sang gindamgo ko? Kag makaasoy sang kahulugan sini. Kung maasoy ninyo, mag-aagom siya sang padya halin sa akon, kakatagan ko siya sang dako nga kadungkanan. Sige! Ipahayag ninyo sa akon ang akong damgo kagang iya kahulugan. Hindi kami makahimo sina kamahalan.
Kung masugid mo lang tani sa amon ang gindamgo mo, mahimo namon nga mapahayag ang kahulugan sini. Oh, Pinasahay ang ginapangabay siyang mahal nga hari. Wala siyang iban nga makapahayag sa gindamgo mo, kundi ang Diyos, nga ang iya puluyan, hindi upod sa unod. mga butikon kamo! Mga butikon kamo! Kamo tanan, ginapamatbatan ko sang kamatayon! Ano ang gawad nila? Dali, hisayran ta. Madali lang! Ano ang tabo ang ginasagloy ninyo ang mga tigulang ngayon eh? Pinapapatay kami sang mahal nga hari. Nga! Hindi ba lang nga ikaw isa sa mga salamangkero sang hari? Apang naakig siya kay wala namon mapakutan iya dampo. Kag ang kahulugan sini. Hindi ba lang nga may kinaadman kamo sa pagpakot sa mga damgo? Makahatag kami sang kahulugan sang iya damgo. Pero hindi kami makapakot kung ano ang iya gindamgo. Kay siya gani. Hindi na makadumdum kung ano ang iya gindamgo. Nagpangako siya nga hatagan niya sang padya kag kadungganan ang sinuman nga makasugid sang iya gindamgo. Apang ang hindi pagapat yun. Buwas, makikita ako sa hari. Agud isugid ang iya damgo kag ang kahulugan sini. Daniel, Mga muyo kita sa gabi nga ini. Pangayuon naton sa iyang iya kaluoy. Agud kita kag subong man ang mga maalam nga mga tawo sa Babilonia maluwas. Sadrak, Mesak, Abednego, magluhod kita ka magpangamuyo. maluhod kita. Pagka maayuhon ang ngalan sang Diyos sa gihapon kag sa gihapon. Pagkamayo ng ngalan sa Diyos sa gihapon. Kay iya ang kaalam kag kagamhanan. Kay iya ang kaalam ng kagaghanan. Siya nagabaylo sang mga tiun kag mga panagon. Siya nagabaylo sa mga tiniyon kag mga panagon. Siya nagapahalin sa mga hari Siya nagapahalin sa mga hari. kag nagapahamtang sang mga hari. At nagapahamtang sa mga hari. Siya nagahatag sang kaalam sa mga maalam Siya nagahatag sa kaalam sa mga maalam. kag ihibalo sa mga may paghangop. Kag ihibalo sa mga may pagkakalam. Makasarang ka pala sa pagsugid sa akong damgo. Kagang buot silingon sini. Paghambal ka. Kay ko ng tuyo mo, amo lang ang pag-usik sa akong tinyon. Ikaw kagang mga upod mo, makaagom sang kamatayon. Ang ginapangayo sang hari, hindi mapahayag sang labing maalam nga tao. Bisan pa sang mga babaylan, sang mga salamangkero o mga manugpakot. Apang may isa ka Diyos nga yara sa langit nga nagapahayag sang mga tinago,
kag nagapakilala sa mga mahanabo sa uli nga mga dinagon. Ang ginapangayo ko lang sa imo, amo ang pagsugid sa nga akong damgo. Hindi ko na madumduman kag ang kahulugan sini. Ikaw, mahal nga hari, nakakita bala sang dako nga larawan? Gamhanan ini nga larawan kag tuman kasilaw. Nagtindog ang iya larawan sa imo atubang nga ang dagway makakulugma? Hindi ba lang ang larawan nga imo nakita, ang iya ulo busog nga bulawan? Ang iya dughan kag ang iya mga butkon human sa pilak. Ang iya tiyan kag ang iya mga paa human sa saway. Ang iya mga batiis salsalon kag ang iya mga tiil bahin nga salsalon kag bahin nga daga. Sang hinali lang, gikan sa naibabaw nga bahin, may natiphag nga bato kag nag-igo sa larawan sa bahin sang iya tiil nga salsalon kag daga, kag nadugmok gid ang mga ini. Subong man ang saway, ang pilak kag ang bulawan nadugmok man, kag mangin kaangay ini sang ginlinas nga labhang, ginpalid ini sang hangin, kag wala na mahibal kung diin sila nga duog ginpalid. Apang ang natiphag nga bato nga nag-igo sa larawan nga nakita mo, nangindako nga bukid kag naghilob gid ini sa bugos nga duta. Ina nga akong damgo. Ina maturag yung damgo ko. Ang kahulugan sang damgo mo, ipahayag ko, mahal nga hari. Padayon na. Magpadayon ka. Magpadayon ka. Ikaw, mahal nga hari, hari sang mga hari nga sa imo ang Diyos, naghatag sang ginharian, sa gahom sang kabakod kag sang himaya. Ikaw, amo ang ulo nga bulawan sa imo damgo. Madason sa imo, magalutaw ang isa pagid ka ginharian nga kubos sang sa imo. Ang ikatlo, amo ang ginharian nga saway nga magagahom sa bugos nga duta. Ang ikapat nga ginharian, mangin mapag-on subong sang salsalon. Sanglit ang salsalon, nagadugmo kag nagalanda sang tanan nga butang. Sa bagay nga nakita mo nga ang mga tiil bahin nga daga kag bahin nga salsalon, ini mangin ginharian nga nabahin. Apang may kabakod nga iya sang salsalon kag may kahuyang nga iya sang daga. Nakita mo nga ang salsalon nasamo sa lunang nga daga. Sila magasimpon sa kaliwat sa mga tao, apang hindi sila magtapikay. Subong nga ang salsalon hindi magsimbog sa daga. Ang dako nga bato nga nakita mo nga nagtiphag kag nagdugmok sa kabugusan sang larawan, ina amo ang dako nga Dios nga nagpakilala sa hari sang mahanabo sa ulihi. Ang damgo matuod, kag ang iya kahulugan malig-on. Sa pagkamatuod, ang inyong Diyos, amo ang Diyos sa mga Diyos, kagino sa mga hari. Ginpadako sang hari si Daniel kaginhatagan sang mga dulo. Ginpagahom niya ini sa bugos nga puod sang Babilonya. Sanday Sadrak, Mesak kag Abednego nagtungod sang matag-as nga buluhaton sa puod sang Babilonya. Kag si Daniel nagpabilin malapit sa hari agud mangin kabulig sini sa mga buluhaton sini. Apang ang pagpakamaayo ni Haring Nabucodonosor kay Daniel naghatag sang kahisa sa mga satrapa,
kag sa mga tulugyanan, kag sa mga pangulong puod. Sadto nagpahuman si Haring Nabucodonosor sang isa kalarawan nga bulawan, nga ang kataason kan uman kamaniko, kag ang kasangkaron anom kamaniko. Ginpatindog niya ini sa latagon sang Dura, sa puod sang Babilonia. Didto ginpatipo niya ang mga satrapa, mga tulugyanan, mga pangulong puod sa paghalad sa larawan. Kag nagtindog sila tanan sa atubang sang larawan. Ginasugo nga sa tiyon inyo mabatian ang pagtunog sang kornita, sang lantoy, sang arpa, sang sambuko, sang salteryo, sang gaita, kag sang tanan nga sahi sang lanton. Maghapa ang tanan, kag magsimba sa larawan nga bulawan. Ang sino nga hindi maghapa, kag magsimba sa larawan, idapong sa kalayo. Anong buot silingon sang inyo pagtipon diri karon? Mahal nga hari, hindi bala nga ikaw nagsugo nga ang tanan magsimba sa bulawan nga larawan? Kagang hindi magtuman sini, idapong sa kalayo. Subong matuod sina ang akong mando. May pila ka mga Hudiyo nga wala magtuman sini, mahal nga hari. Sino ba lang mga ini? Sanday Sadrak, Misak, kag Abednego. Sige layon! Dalon sila sa ako na tumang! Matuod bala, Sadrak, nga kamo ni Mesak kag Abednego, hungod nga wala nagtuman sa sugo ko nga simbahon ang bulawan nga larawan. Nga wala kamo nagatingog, nakahibalo na kamo kung ano nga silot ang maagom sa mga malalison. Mahal nga hari, hindi na kinahanglan nga sabto namo ng pamangkot mo. Ang amon Diyos magaluwas sa ama. Pero kung hindi man, makilala mo nga hindi kami mahimo magsimba sa hindi namon Diyos. Kung amo, sa gilayon, ipainit ang horno sa makapito sa kinaandan sini nga pagkainit. Kagidapong ang tatlo nga ina. Sige, talaga mo! Talaga mo! Hindi ba lang gindapong nga ang tatlo kalalaki sa kalayo? Oo, mahal nga hari. Apa na no ini? Ara sila nga tatlo, nagadayan-dayan lang sila sa tungasang kalayo, kag wala sila maano. Kag ang ilaw po ni kaapat, daw ka ang isang anak sang Diyos. Oh. Sadrak! Mesak! Abednego! Kamu nga mga alagad sang Diyos, nga mong labing mataas, magwa ka mo dila! Baka maayuhon ang Diyos nanday Sadrak, Mesak kag Abednego, nga nagpadala sa manugtunda agud lumaso ng iya mga alagad nga nagasalig sa iya. Kag ini ang akon bando,
ang tanan nga katawhan, pungsod nga magpamulong sang batok sa Dios, nanday Sadrak, Mesa kag Abednego, hiwa-hiwaon, kagang iya puluyan himon nga tinumpok nga higko, bangod wala na sang iban nga Dios nga makaluwas kundi ang ila Dios. Kagsamtang nagadako ang Babilonya bangod sa mga nabihag sini nga mga pungsod, nabatyagan ni Nabucodonosor nga gamhanan na siya nga hari. Ginpatahom sini ang Babilonya agud sa iya paglagaw-lagaw, wala siya sang makita nga kasalawayon. Apang isasadto ka adlaw. Pangulong hangaway! Ang hari nagbuang! Ano? Kadto siya, agud makita mo. Sa gilayon, ipatawag ang iya mga mangin alamon. Matuman Pangulong hangaway. Hari naman siya. Ginduaw naman niya ako kagabi. Hari naman siya. Mahal nga hari, anong nagduaw sa imo kagabi? Hindi ba lang may bantay man ang hulot mo ini? Abuang! Damgo ang nagduaw sa akong kagabi. Ipatawagan ako managpakot. Dali! Pamatiin ninyo ang akong damgo. Kag isaysay ninyo sa ako ng buot silingon, sine. Nakita ko sa damgo ko ang pagtubo sang isa kadako nga puno sang kahoy sa tunga sang kadagatan. Ang iya kataason naglambot tubtub sa langit. Kag kitaon ang iya ukbong sa bugos nga karutaan. Magayon ang mga dahon sini, ang mga bunga sini, kinkaon sa mga kasapatan, kag sila nagpahandong sa mga sanga sini. Ang mga pispis naghulon sa mga sanga sini, kag ang tanan nabuhi sa idalom sini. Kag nakakita ko sang isa ka balaan na nagkunsad halin sa langit. Naghambal ini sa mabasko kag nagsiling siya sang amo sini. Pudla ang kahoy, tapsa ang iya mga sanga, uyuga ang iya mga dahon, laptaha ang iya mga bunga, tabuga ang kasapatan sa idalom sini, kag ang mga kapispisan nga nagahulon sa iya mga sanga. Abang ibilin ang iya tuod, sang iya mga gamot sa duta, nga may pikit nga salsalon kag saway. Patinduga ini sa tunga sang linghod nga hilamon sang latagon, kag ilisi ang iya tagipusoon nga tawhanon sang tagipusoon sang sapat. Madali lang, mahal nga hari. Una, nagsugid ka bahin sa isa ka puno sang kahoy. Kag sa ulihi, nagsiling ka nga may tagipusoon siya nga tawhanon. Nagasugid ka bala sang isa ka puno sang kahoy, ukon sang isa ka tao, mahal nga hari. Buang! Ginasugiran ko ikaw sang damgo ko. Sa ano ko na mahibalang? Karon, sugirin ninyo ako sang kahulugan sang akong damgo. Mahal nga hari nga nagakabuhi tugtog sa... Ano ang kahulugan sang damgo ko? Wala kami makahibalo, mahal nga hari. Daniel nga ginahingalanan ko kay Beltesazar. Sa diin siya. Hari ako, mahal nga hari. Beltesazar, palapit ka dire. Kag kamo! Magbiya kamo dire!
Mga inutil ka mo! Halin ka mo! Beltesazar, palapit diri sa akon. Mahal nga hari, Beltesazar, nagdamgo naman ako. Tuman kalain, kag sa akong paghangop, tuman kalubha sang kahulugan sini. Pamati kay isay-say ko ini sa imo. Ano ang kahulugan sang damgo ko, Beltesazar? may kaisog ayan ako sa pagsugid sa iya sang paghangop ko sa iyadam ko. Buligi ako, Beltesazar. Mahal nga hari, kung mapatuhoy ko lang tani sa imo mga kaaway ang buot siningon sang damgo mo, Malain gid bala ang kahulugan sang damgo ko. mahal nga hari, ang puno sang kahoy nga nakita mo sa damgo mo nga nagtubo sang mabakod, nga ang iya kataason naglambot tubtob sa langit, kag makita sa bugos nga duta, nga ang iya mga dahon magayon, kag ang iya bunga madamo nga mga kasapatan sa latagon ang nagakaon. Amo ikaw, mahal nga hari. Kaganong balaan ka tingog nga nagasiling nga pudlon ang puno sang kahoy, Beltesazar? Ang balaan nga tingog nagasiling nga pagatabugon ka pagwa sa Babilonia, kag didto magakabuhi ka subong sang isa ka sabat, Oh, kag ikaw mangin isa nga wala sing kaabyanan. kabuangan, ina. Apang kun sa ulihi magkilala ka nga may isa nga among labing gamhanan nga sa tanan, busa ikaw liwat mangin hari. Ganit mahal nga hari, pamati ako. Kalimti na ang pagpakasala. Magpakatarong ka na. Tumanay na, Daniel. Maluoy ka sa ginapigos agud ikaw maluwas. Tumanay na, Daniel. Kung wala ka na sang ihambal, maglakat ka na. Kung may ara pa, magpadayon ka. Mahal nga hari, nga ginupod ba ko diri sa paglagaw sa ibabaw sa imo palasyo? Luyag ko ipakita sa imo, Beltesazar, ang kabugusan sang ginharian nga makita mo gikan diri sa talutog sang palasyo. Yara ang labing dako nga mga kapupudan sa bugos nga kalibutan. Ang gamhanan nga Babilonia nga akong ginpasangkad kag ginpatahom. Hindi pa bala inatuman agud ako magapadayon nga hari? Nabucodonosor, sa imo ginhambal, ang imo ginharian tagtaliwa na sa imo. Pagkatabugon ka diri sa mga tao, kagang imo puluyan manginupod na sa mga kasapatan sa latagon. Maghalab ka sang hilamon subong sang mga baka, kag maligaran ka sang mga 7 ka tuig, tubtob nga makilala mo nga ang labing mataas. Magagahom na sa mga ginharian sang mga tao, kag magahatag sa iya mga ginapakamaayo. Nakabati ka. Wala ko sang nabatian kundi daguob, mahal nga hari. Mahal nga hari, mga hangaway!
Natuman ang gintag na kay Haring Nabucodonosor. Gintabog siya sa Babilonia kag sa katapusan sang mga inadlaw, si Nabucodonosor nagtangla sa langit, kag gindayaw ang labing mataas. Kag nagpanumbalik siya sa Babilonia, kag siya liwat ng inhari, subong sang gintagda ni Daniel. Sang mapatay si Haring Nabucodonosor, ginbuslan siya sang iya anak nga si Belsasar. Si Daniel nagpadayon sa pagdumala sang iya puod. Isa sadto ka adlaw may kahiwatan sa palasyo sang hari, sang hinali sini ginpasugat si Daniel. Malinong ang iban. Bando may ginakadukan. Daniel! Daniel! Nakahubog sa kahadlok ang hari. Oh, ano ba lang natabo? Daniel! Ano ang buot silingon sina? Ano ang mga nasulat niya nasa dingding? Banyagay na nga mga tinaga hindi ko mahangpan. Hindi man nila mapatpat nga pulong sa ako mga mangin alamon. Mene. Tekel. Uparsin. Sinong nagsulat sina, mahal nga hari? Nagainom kami diri kag nagakinaon. Sang hinali lang, may nagtuhaw nga kamot nga may kinakaptan nga sulat. Kagin sulat niya mga tinagang ina. Wala ko sa sana, Daniel. Naghahalat man ako sa akong mga Diyos. Oh. Nakita ko diri sa malaba nga kalan-an na ang mga gamit nga halin sa balaan nga templo nga gindala diri sang imo amay sadto nga hari. Ari diri ang balaan kag bulawan nga talagayan. Mga bulawan kag balaan nga bandiha. Kamu bala naggamit sini? Wala ko sa tuyo nga napako ng pagkabalaan sila nga mga gamit, Daniel. Amang sugiri ako. Ano ang buot sa lingon sini? Ikaw, Belsasar, nga anak ni Haring Nabucodonosor, nga nagkilala sang labing mataas. Wala gid nagapaubos sang imo kasing bisan pa nga nakahibalo ka na sang kamatuoran. Sa baylo, nagpakataas ka sang imo kaugalingon batok sa Ginoo sang langit. Sa baylo, ang gindayaw mo, amo ang Diyos nga pila kag bulawan, mga saway, salsalon, kahoy kag bato nga hindi makabati, hindi makakita kag makakilala. Karon, iasoy ko sa imo ang kahulugan sa nasulat nga inadira sa dingding sa imo palasyo. Mene, ang Diyos Belsasar, nag-isip na sa imo ginharian kag gintapos na ini. Naisip na ang mga inadlaw sang imo paggahom bilang Hari Belsasar. Nagahilapit na ang imo katapusan. Hindi! Hindi! Hindi matuli na! Naamusin na! Kay gintimbang ka, apang nagkulang ka sa timbangan.
Inaang kahulugan sang madason nga tinaga, Belsasar. Tekel, gintimbang ka apang nagkulang ka sa timbangan. Hindi! Hindi! Kagang katapusan nga tinaga. Uparsin. Ang imo ginharian nga nagahilapit na sa katapusan. Pagabahinon sang mga Midyanhon kag sang mga Persyanhon. Sadto mismo nga gabi ginsalakay sang mga Midyanhon ang Babilonya. Ginpatay si Haring Belsasar kag si Dario nga Midyanhon nagbulos sa paghari sa panuigon nga kanuman kag duha. Sa idalom ni Dario nga Midyanhon, ang Babilonya ginbahin sa isa ka gatos kag duha ka pulo ka puod kag gintawag ini nga satrapa. Gindumalahan ini sang tatlo ka pangulo sa diin isa sa ila si Daniel. Apang ang kahisa nagpangibabaw. Ginpangitaan nila sang sala si Daniel, apang wala gid sila sang may nakita nga sala sa iya. Tubtub, ano ang nagtulod sa inyo sa pagpakigkita sa akon? Haring Dario, amo na ang balan, kagin pa kamayo nga ang tanan mo nga mga sakop, magkilalagid sang imo kabantog. Sang imo kayo, sang imo mga binuhatan. Ganing nga kami tanan, nagilisugot sa pagtukod sang palatukuran nga harianon. Kag mabakod ini nga ginadumili nga ang bisan sinuman nga mga muyo, o mga bay sa bisan ano nga Dios, o sa tao sa sulod sang katluan kaadlaw nga pagahiwaton nga pagpadungog sa imo pagkahari. Igatagbong siya sa lungib sang mga leon. Ginapangayo namon ini nga pabakuron mo ang kasuguan nga ini mahal ngari. Agud hindi ni magligwat sang bisan ano nga kasuguan sa mga Midyanhon kag sa mga Persyanhon. Kuna mo, pagalagdaan ko ang kapagunan sang inyo ginapakamaayo. Sa diin si Daniel. Makita siya sa gawahan sang yaulot. Nakakita ka? Nagatangla siya sa langit kag nagapangamuyo. Bato kini sa kasuguan ni Haring Dario? Ini ang atong ginahulat. Nakahimo giman siya sang sala. Dali ka, kinahanglan makibalos ning hari. Wala ko sang nakita nga sala sila. May kasuguan ka sina, mahal ngari. Kilala ini. Ini kasuguan nga hindi mahimo ligwaton. Kabisan si Daniel, dapat magtuman sila nga kasuguan. Ginahulat namon ang imo pamatbat, Haring Dario. Wala ko sang nakita nga sala sa akong ginbuhat, Haring Dario. Nagasala ka sa idalom sa ngamon kasuguan, Daniel. Ganit dapat ka nga silutan. Daniel, ang imo Diyos magaluwas sa imo. Wala ka sang dapat kahadlukan. Ginsulod sa lungib sang mga leon si Daniel. Sang madason nga adlaw, aga pa kaupod ang iya mga pila kahangaway, nagpadulong si Haring Dario sa lungib. Daniel! Daniel! Ginluwas ka bala sang imo Diyos? Magsabat ka, Daniel! Mahal na hari,
Ang akong Diyos nagpadala sa akong manugluwas. Wala ko gintandog sa mga leon. Kay balo sila nga wala ko sang nahimo nga sala. Luwas siya! Luwas si Daniel! Kuhanin niyo ang batong ina nga natabon sa baba sa lungib. Dali! Matuman mahal nga hari! Kag bangod sa among nga mga hitabo, si Haring Dario nagsulat sa tanan nga mga katawhan, kag naghambal siya sa bugos nga duta. Ang paghidait magaluntad sa inyo. Ginamando ko sa bugos nga ginsakpan sa akong ginharian nga ang tanan nga mga tawo magkurog kag magkahadlok sa tubang sang Dios ni Daniel. Kay siya mo ang Dios nga buhi, kag ang iya ginharian hindi malaglag, kag ang iya pagbulutan mangin tubtob sa katubtuban. Sa pagligad sang mga tinuig, nag-abot sa mga Hodeo ang kataka kag napamangkot nila sa ila kaugalingon kung tubtob sano ang ila pagpabilin sa Babylonia. Kung tubtob sano ang ila pagluha kag kung sano sila makapauli sa ila nahamutan nga duta sa Huda. Ginsabat ang ila mga pamangkot sa mga maalam nga nakahangop sa mga patimaan nga ginapakita sang Ginoo. Nangin mahapos sa ila ang pagtanaw sang palaabuton. Kag isa si Daniel sa ila. Siya nagdamgo kag nagpananaw sa mga mahanabo sa palaabuton. Kag ginhangop niya ang mga kahulugan sini. Kag sa tanan nga tion, wala gid siya nagakalimot sa pagpangamuyo. Ginoo, ang Diyos nga dako kag makahalanguyos, nga nagahupot kag nagabantay sa iya mga sugo. Nakasala kami, kag padayon nga nagabinalingag, nangin malaot kag nangin mabinatuon. Wala kami nagatuman sang tingog sang Ginoo nga among Diyos sa paglakat sa iya mga kasuguan nga ginbutang niya sa tubang namon pagi sa iya mga alagad nga manalagna. Ang bug-os nga Israel naglali sa imong kasuguan. Gani ginuna sa amon ang pagpakamalaot kag ang sumpa nga nasulat sa kasulatan ni Moises nga alagad sang Diyos kay nakasala kami batok sa iya. Ginoo, matarong ka, ilikaw sa amon ang imo kakig kag maluoy ka kuntani sa imo banwa nga Jerusalem. Pamati o Ginoo ang pangamuyo sa imo alagad. Diyos ko, ilingi ang imo palamatinan kag muklata ang imo mga mata kag damda ang amon kasubo. Damda ang banwa nga nagatawag sa imo ngalan. O Ginoo, pamati, patawag Ginoo, patawag. Sino man ang
nga nagapanapot sa naputi ipanakton. Hindi ka magkahadlok, Daniel. Magtindog ka sa imo pagluhod. Daniel, halin sa ginsuguran, nangin mapainubuson ka. Matinumanon sa imo Diyos, ginhangop ang tanan nga mga pananawan kag patimaan nga yagin pakita sa imo. Ginpamatian sang Diyos ang imo pulong, Daniel. Magpakabakod ka kag magpakaisog. Kay yari ako sa pagsugid sa imo sang mga nasulat na. tanan. Lakat ka sa imo dalanon, Daniel. Kayang mga pulong natatana kag napatinan tubtub sa katapusan. Madamo ang magapanimlo kag magapaputi sang ila mga kaugalingon. Apang ang mga malaot magahimo pagid sang kalautan kag wala sang malaot nga makahangop. Apang ang mga maalam makahangop. Ang iban nga bahin sang iya kabuhi wala na mahisayri. Apang sa mga Hudeo nga napaidalom sa pagahom sadto sang Babilonia, wala na sang tinuga nga maglabi pa katampad kay Daniel sa iya Dios. Gintilawan siya sang mga pagano nga mga hari, apang wala gid matandog ang iya pagtuo. Sa tag sa kapagtilaw, nagpabilin nga putli ang iya pagtuo. Kag initanan, ginpakamaayo kag ginpabalaan sang iya Ginoo. Ginluwas siya sa mga pagtilaw nga nag-abot sa iya, kag ginpadyaan ang iya katampad. Ginpakamaayo siya, kag sa iya ang lambong nga natabon sa mahanabo sa plaabuton, ginwahig, kag singhingalit, ginpakita sa iya ang matabo sa palaabuton. Ang pagkahapay sang tanan, ang katapusan, kag ang paghimaya sang ginharian sang Dios. Kag mga abyan diri magtakop ang maragtas ni Daniel, ang madalagna.
Ang iya kasaysayan may matahom nga talamdan nga dapat naton panganinawon sa aton pagsaulog sang adlaw nga ini sang pagkapatay sang aton Ginoong Hesukristo. Mga utod, sino sa aton ang may subong kabakod kagatampad sa aton Dios. Kadamaan sa aton nagahuyang sa jutay nga pagtilaw, kag sa jutay nga kalisod nagapanalambito na sang tuma na Dios ko, hindi ko na madala ini. Kag kung kaisa, ang Diyos pang ginabasol sa mga kalalatan nga nagaabot sa ila. Kung may subong lang kita katampad sang katampad kag kabakod ni Daniel, hindi ayhan agumon taman ang padya nga ginhatag sa iya sang Diyos. Manginwalay tupong katahom sang kalibutan nga ini kung kita makasunod lang sang kapunayag sang balatyagon ni Daniel. Daniel ang manalangin. Yari ang mga artista sa radyo nga naghatag sang kabuhi sa kasaysayan nga ini. Sa papel nga Daniel, Ariel Mendoza. Angel, Eddie Rofano. Prinsipe, Filimon Leonoras. Nabucodonosor, Fred Sapa. Caldianhon, Pabling Bustamante. Belsasar, Ernie Bornales. Haring Dario, Renzo Amago. Mga satrapa, Eli Andrade kag Vic Pico Jr. Sadrak, Denny Domingo. Kagin pasakupan man anday Jimmy Belonio kag Jonathan Himalaya. Sound effects, Jonathan Himalaya. Musical scoring, John Flores. Recording engineer, Romeo Siason. Sa pagpanalawsaw kag direksyon Erlinda Villalobos. Supervision Alan Ibarzabal kag produksyon sang Radio Mindanao Network. Nga nagabuylog sa bugos nga Kristohanon nga kalibutan sa pagsaulog sang Semana Santa. Madamo nga salamat sa inyo pagpamati. Kabay nga magakabuhi kita paagi sa pulong sang Dios. Ining inyo alagad, Eli Andrade.